Nagpalabot sang mensahe ang isa sa mga opisyal sang Iran nga luyag na sang ila pungsod sang ceasefire o kung tapuson na ang gyera nga nagaluntad sa Middle East suno kay US President Donald Trump. Suno kay Trump, ila lang nga ikonsiderar ang nasambit nga paguntat sang pagpang-atake sa Iran kung matigayon na nga mabuksan para sa tanan nga pungsod ang Strait of Hormuz. Ginpakigbahin man sini pagi sa iyang social media post nga samtang wala pa mabuksan ang strait, padayon sila nga magalunsar sang pagpangatake sa Iran. Nangindako nga isyu ang pagsarado sang Strait of Hormuz, bangod 20 tubtob 30% sang langis ang nagatabok sa strait antes nga ma-deliver sa iban nga pungsod kangay sang Estados Unidos. Madumduman nga ginpalabot man ni Trump sa publiko nga posible nga magauntat na ang Estados Unidos sa pagpangatake sa masunod nga duha tubtob 3 ka semana. I would say that within 2 weeks, maybe 3, we're hitting them very hard. Last night we knocked out tremendous amounts of missile-making facilities. As you probably read or wrote. I think with 2 or 3 weeks, all I have to do is leave Iran, and we'll be doing that very soon. And they'll become tumbling down. And stock prices were up today almost to a record goal. I had one goal. They will have no nuclear weapon.